Nagpabutyag sang pagpalangga kag suporta ang mga fans ng BTS sa social media matapos ginanunsyar sang big hit music nga sila ang magapaidalom sa mandatory military service. Sa Twitter, top trending topic sa Pilipinas ang hashtag na Forever with BTS, kung sariin ginpahayag sa mga armies nga mo ang fandom name sang grupo nga sila ang magapabilin kag magahulat tubtob nga makabalik ang mga members. Suno sa big hit music, ang pinakamagulang sa grupo nga si Jin ang una nga magaprocess ang enlistment kung matapos na ang iya solo release sa katapusan sa Oktubre. Siya ang magasunod sa enlistment procedures ng Korean government. Nakadepende naman sa plano sa iban pa nga mga members ng K-pop supergroup kung saan o sila magasulod sa military service. Ginpahayag naman sa BTS nga ginalauman sa mga ini ang pag-reconvene bilang isa ka grupo sa tuig 2025 kung matapos na sang mga ini ang ilang military commitment. Ang BTS ang ginalakipan sa Daijin, RM, Jungkook, Suga, Jimin, V, kag J-Hope. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!